Aton ang pamagda ni Juan Bautista nga mag-inulsol pag nagpanto sa aton pagpagbuhi. Sa pagkulat naton sa pag-abot sa Ginoo, aton nga ipangamuyo, pamati kami o Ginoo. Pamati kami o Ginoo. Para sa Santo Papa nga si Francisco, sa aton obispo nga si Jose Romeo, mga pari, ka mga diakono, kabay pa nga pamunuan nila ang banwa sa Diyos sa pagdangop sa Ginoo nga maluluyon, kag mahigugmaon sa mga makasasala sa sining panahon ang Adbyento. Mga muyo kita. Pamati kami o Ginoo. Para sa mga opisyalis ng gobyerno, kabay pa na ipaiway sila sa pagsulay sa manggad, poder, impluensya, kadutan-on nga kalipay, agud hilway sila nga mag-alagad sa Ginoo kag sa iya banwa. Mga muyo kita. Pamati kami o Ginoo. Para sa among pagsaulog sa tuig sang Jubileo, kabay pa na inimangin panahon sang pagbalik sa Ginoo, kag sa tagsa-tagsa, kag papaskog sang among paglaom sa tuma sa mga hangkat sang kabuhi. Mga muyo kita. Pamati kami o Ginoo. Para sa mga nahadlok sang palaabuton o kunabudlayan sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, kabay pa nga pag-unon sa Ginoo ang ila pagtuo kag pagsalig, kadatagan sila sing kusog, kalipay, kag paglaon. Mga muyo kita. Pamati kami o Ginoo. Para sa mga nagatelipon subong, kabay pa sa panahon sang Adbyento, mag-aman kami para sa pag-abot ni Kristo sa among tagipusoon, para sa paghinulsol sa among mga sala, paghimo sa mga buluhaton sa paghigugma, kag paghatag sintion sa pagpangamuyo. Mga muyo kita. Pamati kami o Ginoo.